Sidewalk sa pila ka dalanon sa Iloilo City pagabuksan sa mga vendor nga nabilin o sa nabilin nga weekends sang Nobyembre kag sa bilod nga bulan sang Disyembre. Si Julius Vilacol nakatutok. Sa nabilin nga 3 ka weekend sang Nobyembre nga magasugod buwas kag sa bilog nga bulan sang Disyembre, may ligwa na nga magbaligya sa mga sidewalk sa syudad sang Iloilo ang mga vendor. Sunod sa Special Services Division sang Iloilo City, pahanugutan nga magkabaligya sa bilog nga adlaw sa sidewalk sang ginisignar nga mga dalanon sa mga weekend sang Nobyembre. Ang mga vendor nga sa karon ginapahanugutan lang nga magbaligya sa sidewalk pagsugod sang alas 5 sa hapon. Sa Disyembre naman, adlaw-adlaw na nga maokupar sang sidewalk vendors ang amo nga mga lugar. Basta may nagakaigo lang ang mga ini nga permit kag nagasunod sa pagsulundan ilabi na sa Katinlo. Ang subong, mabalik lang sila sa ilang nga dati nga ginabaligyan sang last year. Ang pagpahanugod sa vendors nga mag-okupar sa sidewalk ang tuiga na nga ginapatigayon sa Iloilo City. Para ipasiguro nga hilway ang publiko, maga-deploy man sa mga personnel ang Public Order and Safety Management Office. Maga-deploy na kita sa aton nga mga anti-criminality team in support ini sa Iloilo City Police Office. Ginaabi-abi naman sang pila ka vendors ang tikang sang syudad, ilabi na nga apektado sang online shopping platforms ang ilang nga kita. Kada ko kay depensa tungod ang tao subong damo kwarta sa online selling lang na pamakal. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Vilacol. 1. Western Visayas.